Kapuso, ginbawian sa kabuhi, mentas ginabulong sa ospital ang 30 anyos na rider matapos maksidente ang ginadala sining motorsiklo sa Barangay Compo, San Enrique, Iloilo kahapon sa Agahon. Ang biktima gidkilala kay Ellis Ace Tumandokman sang among Abanwa. Base sa investigasyon sang San Enrique Police, madasig ang pagpadalagan sa rider padulong sa direksyon sa Banwa sang Dingle. Pag-abot sa kurbada nga bahit sang dalan, ginapatihan niya dulaan ini sang kontrol sa manibela kag natumba. Ginapahayag nga nagtabog ini kag nagsuot sa truck. Nag-angkon sang sa iya ulo ang rider. Ginapatihan nga nakainom sa makahulubog nga inimno ng rider kag wala man sang helmet. Kung pila makapok kag nagbulag siya sa motorya, kag dito siya nag-tustos o nagligid sa nakapark sa ikat sang dalan nga truck.